Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Mosobra sa 500 pounds nga mga bomba nga gin-surrender sa barangay kag sa PNP, ginpalupok. Yaring eksklusibong nga report. Ini ang mga bomba nga ginpang-surrender sa mga barangay kag sa PNP, kalabanan diri mga ginagamit pa sadtong World War II. Kaina, ginpang-tipon initanan sang Explosives and Ordnance Disposal Unit. Kaupod ang mga taga-barangay, sila'y PNP, Regional Public Safety Battalion, Negros Occidental Mobile Force, ginsaka nila ang sitio Sibato sa barangay Gimbalaon sa Silay City para malayo sa mataw nga mga lugar. Halos isa man ka oras ang laktanay para malabot ang area kung saan palukpon ang mga bomba. Okay. Ayos lang bang? Ayos lang. Bulos-bulos ang mga taga-EOD kagibuligan man sa mga sibilyan, bayanihan system para masiguro nga wala ini sa may mahalitan. Sa diri, ang isa ka 300-pounder nga bomba nga nakutkutan man mismo sa Gimbalaon. Pasalamat sila kay hindi magamit ang daan nga barangay hall kung sa diin inigintago kay kadelikado. Bali, ang bomba nila, di nyo nakuha? Sa sityo Nalinan, Sityo na dinan. Paano siya ginsunod sa barangay ka? may nag-report mo sa amon to. Tapos, di niya nakita bali? Sa may sityo Nalinan River Guild. Sa suba? Oo. Pag-abot sa area, ginpang amat-amat na plastar ang mga bomba kag ginpang lubong. Ginpalibutan sa mga puwersa sa PNP ang lugar para wala may makapalapit. Antes tabunan, ginbriefing anay sang Regional Director sang EOD Region 6 nga si Major Gary Alan Resuma ang mga bomb experts. So, kuha na ito, observe lang kuha na. Sa kataas dalawang. Dua, madawal mo na. Kaya karoon pag may dua. Ang hepe sang sila'y PNP nga si Lieutenant Colonel Robert Pitate ang nagpanawagan kung may sibilyan pa sa palibot nga magbiya na sa lugar bangod may palukpon nga bomba. Withdraw na ka ba, withdraw? Warning, warning! Subong gina pangamat-amat na nidalubong ang tanan nga mga bomba sa buho. Nga advice kita nga tanan nga mga civilian amat-amat na nga magpalayo sa area. Tagaan kita 30 minutes para pangita sa aton nga lugar nga mapwestuhan for our safety. Ginpahibalo ang tanan ng mga katapos ang EOD nga may 11 sila ka minutos para magpalayo sa area matapos malubong ang mga bomba. Pagkasingkit ng parindahol, ma-withdraw na tarang intel. Sa nakapalayo na ang tanan, makakilibot ang isa ka mabaskog nga sigabong nga nagtayog sang duta. Take over. Gilayon niya balikan ang area para malantaw kung ang tanan nga mga bomba naglupok. Isa ka dako nga crater ang nagporma sa duta. Nalabot pa ang daan nga buho nga ginpalukpan man sa adto sang bomba. Ang mga puno sang saging sa ibabaw natampukan pa sang balas. May baho ang nag-usbong sa area kag naganilapta mga shrapnels sa mga bomba. Sir, after anong gagwa ka ba? Ano na siyang baho, sir? So far makita nato kag mabatyagan nato ng baho. Kaya ang ining dispose na assorted ining bomba may mga gas kita white phosphorus nga 81 mm mortar nga bala daw walo to kabilog amo ning panimaho. Kung hindi ko madispose ang ini nga mga bomba, sarang ini makapanghalit. Tanan nga yara sa palibot sini, sa sulod sang 500 meters nga diameter, ang sarang mahalitan. Kaya para makaiwas kita sang disgrasya nga mag-aksidente nga maglupok. Kung amo to kadako nga bomba, kadamo sir nga bomba kag malupok siya sa city proper, let's say, ano matabo, ayan. Damo gid malitan ang unang gid nga gubuon ang tanang nga kristal. Bukon na gina ang tanang nga kristal asa sa 500 meter. Dako ang pasalamat nila sa mga sibilyan nga amo ang nagapabalo kag nagasurrender sa sini nga mga bomba para hindi na makapanghalit pa sa iban.